Iloilo City Health Office ginapanugyan ng mga pumuluyo nga pabukalan anay ang tubig nga mabaton sa rasyon antes imnon. Si Zen Kilantang nakatutok. Matapos nga gindeklara sang City Council ang state of calamity sa syudad sang Iloilo bangod sang kakulang sang tubig, natala na nga magasugod ang water distribution sang gobyerno sa 73 ka mga apektado nga barangay sa tion nga magkasugot na sa presyo sang cubic meter ang MIWD kag CDRRMC. Bangod sini, ginapanugyanan sang City Health Office ang mga pumuluyo nga antes imnon ang tubig, kinahanglan nga mapabukalan ini agud makalikaw sa balatian. Apisar nga safe for drinking ang iga-deliver nga tubig sang city government halin sa water source, hindi naman makasiguro nga matinlo man ang mga water tanker nga gamiton sa pag-deliver sa mga barangay kag ang mga container nga sudlan sang tubig. So kinawari namon from the source, which probably ang source niya probably will be okay. Because chlorinated siya, pero ang problema ang tanker naman na kung how safe ang tanker. So gina-advise lang namon sa pumuluyo kung pwede, kung gamiton niya na for drinking, i-boil na lang kung pwede. When I say boiling, hindi lang nga pwedeng ibutang mo na, mag-boil siya, okay na siya. Mahabal ka boiling point, kaya nga tutuod is from boiling nga nag-boil na gid siya, nga nag-aso-aso na siya. Dugang pasang CHO, wala ginaganyat nga imno ng ingarasyon nga tubig. Sarang lang ini nga gamiton sa pagpaligo, pagpanghugas o kon panilo sa sulod sang balay. Ang amo tani gani kon may money ka mo lang to buy sa mineral water na lang ya, mas better pa. I think mas cheaper kay than i-boil mo sa for 30 minutes, dako-dako na consumption mo kung gas man. Wala pa napatod kung saan umagasugod ang water delivery apang ginalauman nga magabulig ang Philippine Red Cross kag Bureau of Fire Protection sa pagdulong sang tubig sa mga apektado nga barangay. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas. Sa kaangot nga balita, quick response fund sa mga barangay sarang nangagamiton sa pagbakal sang water tanks. Nagabalik si Zen Kilantang. Unahon nga dulungan sang tubig ang mga barangay sa syudad sang Iloilo nga may water tank sa tion nga magsugod ang water distribution sa 73 ka mga apektado nga barangay matapos nga ginpaidalom sa state of calamity ang syudad. Bangod sini, sarang nang magamit sang tagsa ka mga barangay ang ila quick response fund sa pagbakal sang water tank agud mahapos man ang pag-deliver sa mga ahensya sa mga pumuluyo. Kung pwede, kung mahimo, ang delivery nila are those nga may arang andaan nga tangke nga para ang pressure nila nga ginadala sang ila nga tanker kaya sulod na yun sa mga water tanks. Pwede na nila ma-utilize ang pundo nga na to purchase ang water tanks nila, or kung hindi pa available, they can see sa ilang area kung may ara dila pwede mahulam nga available nga water tanks. Apang ang pila ka mga barangay ang nagakabalaka matapos ng ginkwestiyon sa mga konsehal sang Team Uswag ang legalidad sang resolusyon nga nagadeklara sa syudad nga state of calamity. Bangod sini, nagpadala na sang sulat ang CDRRMO sa mga barangay nga nagapahayag nga pwede na gamiton ang QRF sang barangay. As identified, sila ni mga barangay nga wala sing water tanks sa pagtawag sa mga teams naton, and also to get some ilang point person or contact person during mag-delivery na. Sa karon, ang mga barangay pa lang sa distrito sang Haro ang nasapol sang CDRRMO agud mapaintindi sa mga barangay official ang paggamit sang pondo agud masolusyonan ang problema sa tubig. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.